Na-stress kita sa presyo sa produkto petrolyo, pero yari naman ang papabalo na mo niya na yung good vibes sa inyo sa weekend. Hilig mo magkadto sa baybay, gusto mo ang vibe, ang atmosphere, kunyara ka sa higad sang baybay. Hilig mo man ang magkape-kape. Pwede inidwa mahimo, ara ka nagapangape, sa higad lang sang baybay, sa idalom sa mga puno sang lubi. Hindi karon ang ginadagsa sang tao nga kalantuan dala sa may banwa sang inigaran, kay man pwede magkape-kape sa idalom sang mga kalubihan. Ini katuan ta sa Sabado sa tripping dinuming at 8 a.m. Sa Sunday naman, sa RU Agreeable natin nga programa, ato naman hibaluon ang istorya sa mga mangungumanga sarang na makabaligya sa ilang mga palay sa mas mataas nga presyo bangod. May mga pasilidad na sa gobyerno nga itukod sa ila, kagin pahulam sila sang duta nga mapatindugan sini ni Mr. RU himself. Ina naman sa Sunday sa RU Agreeable at 7 a.m.